all units. Attention, all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunang iging disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Aksyon Eric Magbanwa. Ikalidad nga pagbalita. Patas nga talakayan. Aksyon Eric Magbanwa. Ginkilala bilang Reporter of the Year sa Tingog kag Handurawan Awards 2021. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Eric Magbanwa. My God, I hate trucks. Saliwat mayong gabi, kamusta naman mga panangan ng Mantag Panamati Region Wide, mga pangalagad kita sa nabilin, isa ka oras. 17 minutos karon nga daw Lunes, balik trabaho, balik eskwela naman. Petsa 5. Sa giyapo nagapabilin kita sa bulan sa Setyembre sa tuig 2022. Lunes naman edisyon sa inyo siling nga palatuntunan. Sa kinahanglan liwat naman naton nga maging kabuylog ang bilog naman nga puwersa sa aton news team. Aton siling mga correspondent sa pagdulong naman sa pinakaulihi labas na tipon nga mga police report, blatter entry, record of events, opisyal nga nabalhag sa police blatter entry, aton siling kapolisan Central Southern kag Northern Negros. Dala na ang napulo ka mga police station diri sa Metro Bacolod. Ang atong sining mata kag dulungan oras sa kagabiho ng atong sining Patrol 1 Bravado Patrol. Kaya na pa nagalambiyong sa pinakabahin sa probinsya Tacbanwa sa Bacolod. Ato naman liwat gabantayan kag himolsuhan. Amat-amat naman nga pagdalom sang kagabihon. Ano pa nga mga eventualities from where the action is. Ara Aksyon Cell Minardo magaresponder back to back sa aton nga piloto. Aksyon Papang Nixon Tahong. Ato mga pagbantay sa mga updates sa balita nasyonal, sa balita internasyonal. Just in report, breaking news, flash report. News Center pang Lunes edisyon. Ginatutukan ni Aksyon ang Defensor Lisay. Of course, opdan magkita sa atong sining nga mga technical partner. Diri sa Studio A Master Control sa technical side. Puwersa ni Broadcast Engineer Oliver Pason. Back up diri sa atong nga IT expert Sir Elray Dotilios. Dito naman sa Transmitter Control Tower, Barangay Talog, Ciudad Sangpago, ang puwersa naman ni Broadcast Engineer
Edward Balico. Sa kiranda ng inyo sinilagad, ang inyo siniyangkol man Action Night Patrol Program. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Update ninyo ako sa labilin. Isa ka oras. 14 minutos nga pagpangalagat. Inyo palatuntunan. 111 dias na lang ang nabilin. Pasko na naman. Kag may nabilin pa kita nga bali 118 dias. Aton abi-abihon ang pagsunod sa bagong tuig 2023. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang aksyon. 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 Radyo. Sa ato siling mga viewers nagalantaw sa ato siling Facebook Live via streaming, ang inyo karon nga mga greetings para miyaw. Tagaantagin na tsimpo kag igtalopangod. Ang masami ko lang ayo sa aton nga mga viewers, mga nagalantaw sa aton siling Facebook Live kada gabi sa aton siling program, simple mo lang ang ayo ko. Basahon tayo nyo greetings, pero palihog like kag share para everybody happy. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Sa mga nagataya sa STL, i-recap na karon ang 3 ka draw. Kag sa mga nagataya naman sa Lotto, ang resulta karon sa 655 kag 645 lawagon taman ina dugay-dugay. Padayon ang pag-ulan-ulan sa syudad sa Bacolod. Hindi man sa Baskog. Tulo talithi man na sa proti masupot man. Mabasa man ang imo sining tangkugo kag yubon-yubunan. Temprano pa kinang ulan, no? Sige lang, Bisan paano nagbulubugnaw ang Bacolod City. Abaw si Nanay Philly Labordo nagalantaw sa Facebook Live. Nanay Philly Labordo and family. Nay, musta ka da? Why gita do? Si Nanay Philly Labordo. Amigo ko si Joji Bantog ho. Nag-pop up ang yung ngalan diri sa aton nga Facebook Live via streaming. Salamat kay Tuto Joji Bantog. Kag kay Nanay Feli Labordo. Action Radio Philippines Standard Time aras 9:49 na. Uy, extra lang nga paghalong ha. Labi na gid sa mga biyahe amo ni oras nga kagabihon ha. Madulod-danlog ang aton sinidalanon. Likawan tagit tawag nga aksidente sa salakyan baw. Sang Domingo sa gagahon may patay naman isa. Tricycle versus motor baw. Kaya batasig-dasig mo ng daragan sa motor. Bungguan ng tricycle baw. Gapiod ang sidecar mo. Dito gid sa nagtipsok sa sidecar ka tricycle ba? Ti ulo gid ang injury to sa napatay. Cobra to sa Noneco. Ga plano pa ni tani to dumate ko man lakat pa to sa Oktubre kun Nobyembre sa Taiwan. Kita mong swerte mo di mo gid mapakta no. Papauli naman sa tani to sa iya lugar sa Purok Sambag. Ano mo kay dasig man laga niya? Maglasig-lagan mo nga gapilo kag nagapiod ang sidecar sang tricycle nga nabungguan nyo. Silingon, purtik gaya kaporsado ang laga niya, purtik baskog, purtik dasig. Ati dito gid dumasok gurong ulo ya sa sidecar sang motor. Aba, nagtinler pagid man sa ospital pero way man maglawig. Gindeklarar sang atinig physician sang Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital nga patay na. Kaya karon nga gabi, ito may aksidente sa may area sa Mandaraga, no?
Check tabi nga aton sa nga Patrol 1, Bravado Patrol. Antes ang observation report ni Aksyon na Germinardo, ay enlistando aras sumong dira sa Mandalagan. Dahil may nagloko nga, ano na, auto? At ano may enkwentro na kung pastadas na kado. Huwag nagumang auto ako. Kasi kung kuha naman ini, aksidente naman ini sa Dalanon, wala may enkwentro ni ang auto nga daw naghalid sa igad sang highway ka mga barangay Mandalagan. Sa unhanan ni isang kuhan mo, sa unhanan ni isang barangay hall ka barangay Mandalagan. Check na ka to sa Patrol 1, Bravado Patrol. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Reports. Yari sa Aksyon Cell, Milardo sa Patrol. Aksyon Cell, please kaming. Action, Eric, mayong gabi. Mayong gabi. Mayong gabi, pero di sa kauturan sa Ria Subo, no, Oo. nga na-aksidente, dire, no, Oo. so, hindi gid mayo. Ay, di, Subo, makita to dira sa may Facebook Live nato, Action, Eric, no, ini ang of the night, ang nagabunggoanay, siniya Subo nga gabi, involved diri ang duwa ka salakyan, ang Toyota Revo na sport runner kag isa ka Toyota Vios, no, diri sa initial nga pangusisa naton Action, Eric, travel ini ang Revo from west to east direction pasulod diri sa may Villa Locasan. Kag ini naman ang Toyota nga south o from north to south ini siya no nga direction. So pag may ari man diri kagina nga nadalahig pag ini isa ka si sini Action, Eric nga motorsiklo nga naka-standby diri kagina sa ka driver kag ang gabusong niya sini nga asawa. So sa pagpamangkot ato diri kagina sa investigador sa nga police station 3 no nga ti minor injuries lang man sini ang ilang panadagtan sang sakay sini sa nga duha ka salakyan. Pero subong sunod dito sa mga nakabati, dako-dako, kuno ang impact sini Action, Eric, ang nagabong bala kanina, ng mga sulusobra sini isa ka oras ang nga natabo na, kagat inistorya man naton ang himata sini, no, sang, sang Toyota Vios, sakay kanina Action, Eric, ang bana, asawa, kag ining 2 years old, kag 11 years old nila kabataan, pero minors, nagindala subong sa Metro Bacolod Hospital. So subong wala pa sila update kung kamusta ini ang status sa nga sakay sini sa nga duha pa ka salakyan kagat hindi pagin makapagwa sa nga statement pagin no, ang investigador kay subong gina-check pa kag ginasigurado ini ang investigation angot sa natabo sini kag natabugan sini gali Action, Eric sini isang Toyota Vios so isip-isipon tahalin diri sa may circumferential road no mga sini Action, Eric mga 5 ka span 4 to 5 span suno kagina diri sa mga naga-construct ni sa nga dalan Action, Eric mas projects ni nga dalan ang gintabugan kagati wala ni galing ang problema diri kay subong ginatingwaan nga kung paano ni ma-pull out ni ang salakyan kay naglupok gini kay Action, Eric ang guma no area kung makita naton. Okay. Yes, ama ini Action, Eric ang natabo no. Ano na ang enkwentro siya ng Toyota Vios? Ano nakabunggo siya na? Revo, Action, Eric. Toyota Revo Toyota Revo versus Toyota Vios. Yes, correct, Action, Eric. Same direction na lang iladaragan kung na separate direction. Intersection na di Action, Eric, kung makita ta. Okay. Buri Road to sa Tabok, Dri, Villa Locasan, nandi mo, tapos circumferential road na. Sugat anay ni sila nga duha kung may mga kurbada nga liko. Intersection, Action, Eric. Intersection. Ang direksyon nila, no, west to east, kag south to north. O kuna, yes, south to north, ini ang direksyon. Dako ang damage ng Toyota Vios. Dako para mo sa anong damage isang Toyota Revo? Ang Revo, ang dako gi-damage, Action, Eric, kay lupok gini ang guma. Din ang Revo siya sa piyakdalan? Ari ang, Action, Eric, Ari ang Revo, amo ini siya. Ang sitwasyon, ang bumper dito na, Toyota Vios siya doon lokpan guma na. Amo ni ang Revo, ang naglupok, ang guma. Ang Revo, okay. Ang kulamang puti na mo ng Revo. Yes, amo ni ang Revo, Action, Eric. Dako Ari damage di ang tabok sa, no? Kung sa saon, Action, Eric, halina dira ang sa may circumferential na niyo, going to north na, south to north direction, ini ang Vios. Ari di aging tabuga, no? 5 span.
No, kung makitaan talay layo. Din ang biyos At naman. sa aring biyos. Din. Ari Okay. sa Action Eric ko. Yes, halin dira sa may circumferential road, Oo. diri ang gintabugan sinisa nga Toyota Vios. Oho. Nalay-layo ang Action Eric. Okay. Ang Toyota Vios harap pa da. Amo ini siya. Ari ah. Dahil nang kita na kay ginalanta kung video mo live eh. Hmm. Layo gyud man distansya igli no. Mga 45 spans sinisang kung basihan mo balang dalan. Okay. Ang correct sinisang nga dalan. So, Pilang muna sakay yung na diri damage. sa Toyota Diri. Vios Wasak. kini the Action Cell. Action Eric. Pilang sakay sa Toyota Vios da? 4 ang sakay. Okay. Ini ang mag-asawa kag ang duwa nila kakabataan. Ah, Nga okay. 2 years old kag 11 years Ang old. damage siya daw ari sa left side nga portahan niya no, sa back side no. Action Eric sa may side. Okay. Kada subong man diri ang Oh. laban-laban nga damage. Siniyo, Dako, gawing ang taksan gali. kagina nila sa nga battery. Dako Ini ang Toyota Vios. Dako mo ng damage sa Toyota Vios gali. Action Eric kaya nila nga bumpura do, wala ni naglupok. Ay ilang nga kuan na wala Bumper. ng lupok. Oo, wala. Ato ya, wasa agit to yung sa may tiya ko. Lupok to ya. Oo, lupok. Ang bag. Oo. Ang sa Ang Vios sa Revo. wala. Ang sa Vios ni wala may naglupok pero ti gupi ang unahan sini Tika kag na mo, katubong man ini ang medyo- left side. Kung bang kuha naglupok ang bag na sang kuan sang Vios na posible medyo natulutam ana nagro sa suluda. Oo, ang mga Action Eric, no? Oo. Kagati may 2 years old, ti 11 years old so ang daan nga kabataan nga dala. Jesus. Bata pero ti amo to kagina lang ang Ara sa initial. basi ka makabataan ara sa likod ko kasakay. Oo. So si Action Eric, no, kay ti subong ang investigator, nagpa-hospital sa Action Eric, nag-check sinisang status, pagka-kondisyon sang mga sakay sinisang salakyan. Kagati ang karote, tablagina nga na-mention ta, nga daw na sa labat dire. Okay man to sila, wala naman nagpa-hospital, o Ano? nagpapuli naman to yan. Oo, injury man lang Action Eric. Ang sa dina sa Revo. Ay sa may routing nga motor, kami nag-standby di kagina sa may may na poste na balaw. may nadalahi pa nga motor nga Rossi. Oo, kay ti dirigis sa nagapundo sa may paliko na diri sa may Villa Locasan bala. Ti, pero Sa ano may ya- poste ni Action Eric ko makitaan ta. Anong damage sa motor ya din ang motor? Nanapuli na Action Eric. Puli ng motor. Oo, doon nasa lapay naman gamay. Okay. So, oo, wala man gyud siya damage. Ini ang gani kiti gabusong sa ang babaye. Pero wala man sa nga injured no dito sa Ahay. may nagamotorsiklo yung Action Eric. So laban-laban ang injury ng mga pasahero ari sa Toyota Vios. Correct kag kasubong man ini Action Eric ang sa may Ribo. Ang sa May Ribo, mga pinakasakay injured to sila. ka na siya ng sa Ribo, pinasakay ka na Kaya check na to na Action Eric na kay may ginkuha. So diri kay ginang Oo. Check kung sa pilang sakay pictures sa ni. kung pilang sakay sa Revo. So may ari diri sakay ang sa Revo no nga isa duhat ay dala lang sa Revo. Isa, duwa, tatlo, apat man Action Eric. Apat man sa Toyota Vios, apat man. Anom. Ano man? Ang sa Vios, ang apat. Apat ang sa Vios, Okay. anom ang sa Revo, Action Eric. Tinis na tanan ang sa Revo na hospital man eh. Oo. May diri nga minor man, 2 kag 11 years old. Oo. Ari gani sa no 13 gali kag 11 ang sa Toyota Vios sini Action Ganay Eric. ka, kayo ko sa lamo aton nga figure. Ang sa Toyota Vios pila? Toyota Vios, apat. Apat. Ang sa Revo, Anom. So pulo tanan. Yes, correct Action Eric. Sila ining pulo ni tanan ron sa ining hospital. Oo. Ara sila tanong sa hospital. Okay. Kagati subong Action Eric no ini ang ginatingwaan pa ang salakyan kung nga paano ini ma-pull out no kay Bimbaran na di kang gina kada nagalubong gid ni Action Eric sa may duta. Dani. Oo. So ti amo na sa aton nga mga kauturan dirigit sa may circumferential. Kung sa bagay, sir ko tanong mo tayo, blandalan, dagali ka, ligwa ka kalapad po, no? Oo, ligwa, lapad, kag sanag. Ti guro sobra mga kumpiyansa siguro na, no? Basta kung may isa sa salakyan na, basta kung basta may diferensya, bla? Amugit o kon medyo madasig-dasigid man ang padalagan. Gani. Kaya iti amugin ng mabudlay permi kung circumferential bala Action Eric, Oo. dapat manilag kagid ni. Kung Kag may mabahar manabay, kagid, eh. Oo.
kung may malabay bala ko ilabi na kita matabok ni tani ang Revo action Eric mong o pag-uwing di siya dito siya sa may west Okay. east dito tani o tabok no kaya dalagan man niyo ang Toyota from south to north so intersection bungganay sila action Eric no Sus. posible ang nakabunggo get kaya sa left side Oo. ini ang Revo Oh, so kaya kung okay. tanawon ta sila action Eric ara sa left side kagti sa mga nakabati sa gina natudutudo kung galagabong siniya ang ang pagkabungguan na sini sa nga duwa ka salakyan action Eric. Ang guma na sa ribo, naglupok guro na. Oo, naglupok. Buto guro nga doon, nabatian nila nga may lupok. Action Eric. Sibe na gana panalisa mo na taklas, di may kalog-kalog, pero kamaya lang gana wala di siya na si Karawag Tanggin. Isa naman pang siya nga, kaguma ang nakakas, Oo. kaya nagwasak. O, isa lang action Eric. Kaya gati, mayo lang gina mo ito nasambit ko kagina, wala di sa nag-shoot action Eric ko. Kaya do may kalog-kalog kapag dari gamay, no? Kung natsambahan to, beng, ako na di malasan, nga dari siya nag-shoot to, so kadelikado, gida katama action Eric. Na nagaliko, na lang gidi sa gati, ang iya sininga damage, siya man naman sa bumper, kagawasak lang gidang iya siniyang guma, no? Oo. Diri sa may right side, ang unahan nga guma, sini sa may right side action Eric. Sagati, amo na aton nga panumdom, labi na gid sa mga circumferential nga lagyan action Eric, kay ti kumpiyansa gito o ng iban sini nga malapad, masanag, pero ang padalagan, no, dapat obserbaran gid kag chikeron action Eric, no, kay ang aksidente para malikawan man action Eric. Oo, so for action Eric, daamoy na ang update diri sa nagaluntad ang aksidente Oo. kagati subong ang dalan diri wala man nag-post gid sa nga traffic. Sige pa ulan. Kag sa aton nga mga katuran na maghalong gid sila action Eric kag hinihinay lang gid sa pagpadalagan kay medyo madanlog gid ang dalan subong bag ulan nagulaw-ulaw ang ulan sa ibang area sa mga syudad sa Bacolod tulutan-iti pagidagani. Action Eric ang dugang nga detalye aton nagkaroon hibaluon no kung makakuha na kita diri sa nga dugang nga information sa investigator. Observation report nga gikan sa patrol ini si Action Zil Minardo una sa balita una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat ginaksyon Sel Menardo reporting tayo dira sa area sa barangay Mandalagan. Unang kalapad sandalan, kaligwa sandalan, sanag pa bro, kita mo. Hindi mapulong may mga aksidente pagkakatabo gyapon no. How much more kung ang dalan kitid. Ang dalan way suga. Kaya rin lapad ganing dalan, may suga pa, aksidente pa. Muna bla. Gabay pa ito mga nagasalakay sa Toyota Vios, sa Revo. Kabay pa nga ara lang sila sa maayo nga pagkahimtang kag safe and sound lang. Naglupok yung bag sang Toyota Vios pero ang Revo naglupok ang iya bag pero ang iya sang Toyota Vios do way gid. Bataan pa to ng kargasto. Mo na nga medyo halong-halong kikita ha. Hindi kita mapatasig lagan gid kay baw. Yung pamilya upon mo kinanglan na hinay gid importante nga makalabot ka sa destinasyon mo nga safe and sound. Kung sa to sunlog man ako hindi kakadali, dira pa ka nagakuri. Sa aton nga mga katigulangan. Halong-halong na kita ha. Wow. Mga kaaksyon. Ayaw gid patududlagan sa inyong salakyan kung oras sang kagabihon. Sige, ibalikan na lang karon sa Aksyon Sir Menardo. Sa mga tipo niya sa Aksyon Balita, sa balik niya sa karon nga pagpangalagad. Aksyon Radio Philippines Data Time, alas 10:05 na. Check na ang ma-report na. Gikan sa ato sa lima correspondent. Standby sa report ni Aksyon na Roger Gutib ha. Standby mo sa report ni Aksyon BJ Apasible. Una ito lang report ni Aksyon Nelson Pateño ha. Area sang Toboso, Banwa sang Calatrava, kag syudad sang San Carlos. Ibaloon ta ang mga natipon nga mga aksyon balita ni Aksyon Nelson Pateño. Kakamustahon taman to ang lakat sang
panahon to sa area yo dito sa may Banwa sa Calatrava kung bala gaulan man o kung mainit to ya ang panahon. Kung si Action BJ posible pa ya sa may aksidente man to gani sa Castellano nilang gabi e-bike versus ambulansya. Pati ko to patay gito ang driver ang e-bike driver mapuwerti man no. Ano sining kumang aksidente na hindi tagi niya mapulong no. Muna nga basta gani ga dala ka sa lakyan sa ano mga klase sa lakyan halong Dahil kasi sa sunlog man kung nagahalong ka ang sugatak ang nagasunod sa imo huwag galong kaya mo na kung isa nga nagakatabo ang mga aksidente nga kung isa ti wala pong gina-expectar o di pa lang nagahalong ka wala pa kagusa ba aksidente susunlog niya kung isa no ay puwerte o sige nagabi dala kay migo ko Ronnie Inyon naga-monitor kaya sa taran-taran nga mga miyembro sang Operation Tulong Task Group mga taxi driver miyembro sang OTTG mayon dala kapag paurok-urok pamati ato nga mga polisante nagapatigayo na sang Police Visibility Patrol Saturation Drive sa tag sa nila sini ka mga areas of assignment ini maulano nga panahon ti usa nanging paborito man ni sang mga kawatan mo paborito ini sang mga kawatan. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo. Aksyon! Night Patrol Field Report! Aris Action na Sol Pateño, line number 3 sa report. Son, may gabi, please come in. Yes, aksyon Eric, mayang gabi kag sa aton sini nga mga ga-aksyon mayugid nga gabi kag ti medyo matulutawhay subong ang panimpo kag maulanon ang panahon aksyon Eric. Adra sinyo karon ulan? Oo. Anong oras na nagsugod ulan sinyo da? Mga kaina pa ni sang hapon. Asang hapon mo tayo mamo manggali dia. Mga alas 4. Okay. Nagasugod ang pagulan-ulan niya kaina. Hasta subong. Bago gid lang guro pero tiga taliti pamansagwa kay kaina pag pauli talin sa police station 9:10 guro to ay ano mga ulan pa man nagdulikyat na sa pauli kabasi kung nadramol pagidlaw gani man so ti amo na ang sitwasyon diri kaga ti sa iba naton nga mga area sa San Carlos ug Tubuso medyo matulutawhay man bal ni Lieutenant Riniboy Eduardo ang deputy no sang Tubuso PNP kaga subong man kay Ma'am Aurita dito sa may syudad sa San Carlos medyo niga negative ang anuman nga mga balita action Eric dito. So medyo expectar kita nga medyo matawhay ang aton sining area. Now balikan ta diri sa may Banwa sang Calatrava kay na nagasungka sa aton sining nga mga kapulisan ang sospitsado nga ginkilala sa kay GR Arquileta Idilapina alias Jaffe 30 anyos. Ini siya soltero kag residente sang Purok Mauswagon Barangay Suba. Nagsungka ini siya sa kapulisan atong kinasang aga matapos nga ini siya ang nakapatay kagabi upo jaman sa Ilimnan nga si Warlito Fernandez Jr. 42 anyos kag subong man residente sa nahinambitan nga Purok kag Barangay Suba ini tanan sakop sa Banwa sang Calatrava. Sa pagpangusisa sa aton sini kapulisan action Eric kag kaina kag kagabi abi kay ti sa karon antes kita naghalin dito sa police station ginapirmahan ni Major Lumia Inidawan ang akusasyon na batok sa kay Warlito o kon sa kay ni kay GR no kasong
attempted murder tublamo. Mm. Ang iya sining ipasaka buwas nga adlaw sa korte Mm. ka matapos nga ang istorya diri Action Eric of the nine ni silang lima sa inuman sa balay sa ila sining abyan. Okay. Tapos naggulo ginamo naging istorya sa nablang maginom lang ara sa tiya sa ulo bla nagabot na ti nagabot sa punto nga ti wala nagilinsindihanay kag ang pahayag sining suspect kay na si GR sa aton sining interview matapos nga ni sila ang nag-inom kag manugtulog na kuntani sila sa abyan sa ila sining sa ila sining amigo nga kung sa diin iyaman gin updan didto kag nagsulod ining isa ya kaabyan sa iya kwarto kag natani nga matulog kaso lang ining biktima Oo. nga si Warlito ang nagsulod nga nagadala sa kutsilyo Uy. kag iya tani kuno nga bunon ining suspitsado nga si GR kay kwaon niya kunong atay. Uy. Oo. Munang iya sining panay sayon ang iya kidney bla. Kwaon ni kasi kwa- no kuno kidney ang kwaon niya. Ang kidney ni GR kuno kwaon ni Warlito. Ay. Oo. So kung nga puro sila tanan nakainom, ambot lang kung ano nagsulod sang una-huna man ni GR, nagagwa siya kag nagkuha man sa sangkutsilyo. Oo. Kag iyan na lang gin buno diretso ining si Warlito Action Eric. Ginunahan niya na lang. Ginunahan niya na lang Kay kwaon ti uy basi kumunahan sa makuha ang iya kidney o kun atay man. amo gani. Sinya kwaon mo nga kidney ka atay mo, mo kay kwaon mo batikulon mo kurason mo. Te. Hati mo ng resulta. Patay gini ang ginbuno ya. Patay gid. Sus, Gindala kay na sa kagabi sa may Calatrava District Hospital. Oo. Gindeklarar nga Wala naman sa guro nagata kumpiyansa, guro ah. ha? Wala naman sa nagata Wala kumpiyansa. na sa lahat ang kumpiyansa. At least daw unahan niya. Oo, madulaan sa kidney ko. Ti kun pigaw-pigaw to sa basi kun unahan sa nakuha gid ang kidney ah. Mo gani, no? Ari ang iya nga panaysayon Action Eric sa ato sa interview. Wala ko sa primer ako na sa gibuyan. Ang kuan ang nagdawag hapon sa bihi. Tagay, ang nagdungit. Nga, sa tugadwa kay Fred ko. Kaong sumano. Nga ako sila ko sa duwadong sa kalungit. Wala rin mga gabi na to, mga alas 10 siguro. Wala mo sa kutsilyo, yung palito na kong kidney, sisindangin. Niyama ako kung inom. Wala, dili ko eh. Sabi lang putahan, natulog na. Sigada ang putahan. Sabi lang natulog na. Ikaw na sila sa putahan? Siya, pagsunod ako sa korpo, may natulog niya. Nasunod lang kutsilyo ito, nagdala kutsilyo. Nasama na yung kutsilyo dahil? Ikuha niya lang sa kutsilyo, ikuha ko yung kidney. Ako niya kagit? Oo. Ano ko tapos? Ako pupunta, ikuha ko kutsilyo kung bititik. Binusak niya. Di ba may kuha ka naman ito? Oo. Kaya nga, huwag ako sa mag-inom mo. May abag sa mag-inom. Wala yun ka? Wala nga pagkikitong ka gusto ni mo? Wala ko kutsilyo, ako kutsilyo yung bititik. Sulod mo siya dito. Bahoy naman. So, tuloy, ikaw na pa. Hindi, patuloy ka? Bukan ko siya matulog na kainom na ba ito? Simiwahan ka? Sabi na, inom na. Sabi ko, tulog na ba? Tulog ko sa kwartos. Gabrihan na, nasulog ko siya dito. Kikita mo bilay na tayo. Noel, batagar po na mo ba? Noel? Ayawon. Ayawon, kinuel ayawon na diya. Kaya ka mo nag-inom. Inom ko siya. So, mga kasi ito inundang gintong ka po sa mayo ko. Kaya unahan ni Pangka. Hindi na po naganahan kung ngayon na yung ikuhan ko. Ilan na po ba? Pailog po ko pailog. Bantay, sobrang po kayo ko. Okay. Pero kadahin ang naging unahan na siya. Pero sa harap ng kwan niya kuya, sa tuho, sa sipat.
Balong sila po, gano'n na. Yung na pinagmahay, sige mo nimo. Wala man, siyempre, iwan ko na ko. Ha? Iwan ko na ko. Iwan ko nimo. Ako makutin sabi ako, kaya migo na ko ba? Bitaw. Sahod naman, ano naman na. Hindi naman ang bakuy. Gusto naman kayo balik ko ng barak, tigus bukid. Saan ka niya? Niya, wala kayo muntahi sa iyong pamilya? Nakikasultay sa iyong pamilya? Wala siya. So to, klaro kayo? Oo. Motong tingog ni GR Aquilita. Wala man siya naginulsol, no? Wala man sa nagmahay, wala sa naginulsol. Ito kung naunahan, to sa tiba siya ba ng patay? Mo gani man, na maunahan siya. So wala na sa naginulsol, hindi naman nato niya mabalik, ti patay naman to. Gani man. So muna, ang kaina pagidalain nga balita aksyon ni Rick, ari manggili ni puti nga balita. Ang bana, nagpadulong sa police station kay na mga alas 9. Oo. Kay nagreklamo, kay pasakaan niya kaso kay ging kasigo siya. Ayati. Bana, nagreklamo? Ito, lagsak lang bati ng bana, nagreklamo, ng kastigo sang sawa mo. Oo. Tiniya, bati ba si under di saya, guro sa Pagko ni mo lang tawan aksyon ni Rick, dako pa ba ang bana sa sawa? Galing kay ti, ano mo na kay perios lang nga nakainom, video damo-damo lang iya bana. Oo. Damo inom sang bana, ako sang asawa. Sang bana Ti property sa asawa, kay duta inom to. Perdi Perting iya nga exercise kina. Imo gisuntok diri sa akong dugano. Ginimo sa pansimbag sang asawa ya? Ha? Ginimo sa pansimbag sang asawa ya? Sa pansimbag, dumog pag sa salan. Ayate! May kastigo pa, may dumog pa. Pero kala, hinay sa katos police station. Di mareklamo ko. Hakon ba sa kang kaso ako sawag, bugbog ko. Ayate! Hindi ko na kayo ang gurong pulis ay no? O siguro nga dapat na managsaho mo na nila, taragsa mo na yung katabo mo. Mugani. Anong dami sang bana? Ang may pila sa sa may siko kag tiil. Ako siko kag tiil na sa dubugay guro to yan, ikisumbag. Mugani. Na dumugan sa asawa. ang iya guro to yung pila, hindi siya sumbag, kundi sa dumug ito kasawa yung guro ya. Anong inawayan nila niya? Ang awayan nila kay ang asawa vlog, istorya parte sa mga lalaki. Tiba siguro pulo pangimon bla. Siguro kung asawa yating si kwanto tumayo to yaw, ikaw to iwaay kagin. Di kang balang asawa, tiba ang bana, tiba sa kaanta ka, ambal sang asawa, tiba sa kai. Oo. Nadayo kita papasaka kaso, dayo na ang reklamo ya. Oo. Ginatagan na lang sa sang gintagaan sa sang referral sang PNP. Sige, kadto sa barangay? Kadto sa may WCPD. Hospital. Sa ospital ka magprokurasyon. Prokurasyon ka to, balik ka di buwasa. Balik sa buwas. Sa WCPD ang kaso mo. Mo gani, balik ka di buwas. Ang pamangkot na kung makabalik pa sa buwas, basi kung maulian to karon. Basi maulian to sila bang inome guro kag hindi naman guro kaya ambal ko, siling mo, ginay, gugma mo na imo sawa, may ara ka papatlo ka mga kabataan, gatulok sa imo. Akong naginay gugma, sir. Kulang nas paligo, bro. Basta dala na sa limnon. Mugani man. Pagkaga, guro, wala naman na guro buwa pagkaga. Gana, tapos na. Mistoryana karong biula na. Wala na. Huliram na katandayan mo na si misis mo, wala na yun. Paligo tos misis, pawan na to karon sa kalugbon man. Wala. Sa muna aksyon ni Rick, ang pila ka mga informasyon, balita na ito madulong karon nga gabi para sa Aksyon Night Patrol. Nelson Patinyo na sa balita na sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radio. Grabe man na-report karong gabi ni Aksyon Nelson Patinyo. Patay ito yung nagpulupahog-pahog siya gawit kutsilyo. Nakuhaon kong imo sila nga kwan. Nga atay kang kidney.
Pagkapati sa isa niya, kuha mo atay kidney ko. Binuno man siya. Kinuha ko sino kag binuno. Napatay. Tana, unay itong uyat-uyat ka kutsilyo. Kada pahog-pahog siya. Ito isa guro to ya. Ito yung pahog-pahog. Dahil ng dusla ka. Ako di patay. Ang kaso nga isa to mo tong parte sa bana nga nagreklamo sa asawa ya. Nga nakastigo sa asawa ya. Ay puwerte mga balita. Nung palang saho na nakabati nga ang bana gareklamo nga nakastigo sa asawa mo. Kada bana niya asawa ganay mo pansing bag sang bana. Ay puwerte. Dala na sa kalugbon ko. Alay sa report ni Action Sir Pateño, sa na report ni Action Roger Gutib, gikan naman sa 2nd District, area sang Cadiz, Escalante, kag syudad sang Sagay. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo. Action Night Patrol Field Reports. Alis Action na Roger Gutib, sa number 2 sa report, Jermaine Gabi, please come in. Yes, Action Eric, mahing gabi sa atong mga aksyon, sa atong Eric nga balita, gikan diri sa may norte gamay sa probinsya, sa subong sinema ulan-ulan ang panahon namon Action Eric dahil ba pwerte. Mo mas bakulo di. Daw mag-iho, kag magwa, labi na di sa akon di nga area nga pwerte ka lutak pagwa dito sa highway. Pero sige lang agwantahon ta ang sitwasyon kasi kinamo man sa nagapangayo sa kulan. Sabi na ganang aton diri nga mga magagmay nga mga mangunguma. Anyway, Action Eric, mga balita gikan diri sunod sa Cadiz kay kanamo gid sa mga naglatabo lang nga mga aksidente Action Eric, ang nagdangat gid sa mga bulolngan diri sa may syudad sa Cadiz ang tabo nga aksidente kahapon sang aga o kagahon pa mga alas 5:45 takna sa may National Highway diri sa Corbada ayon nga area sang sitio Lagasan, Barangay Tinampaan. Dirin ang pinanay tatlo tanan ka mga persona ang gindala sa bahin siyang bulolngan matapos nga nakangkol sa mga kapilasan sila siningalawas pareho gini Action Eric nga mga nagasakay sa motorsiklo, isa may backride, ang isa wala sang backride, so landing o kon gindala sa bulolngan diri sa Cadiz City Emergency Clinic bangod siya sini mga pilasa. Ini si Rocky Discartin inidar 33 anyos si gidada nga residente San Don Salvador 2, Barangay Sinampaan, Ciudad sa Cadiz, sabtang nagamaniyo sa isa ka rusing o kung isa ka XRM nga motorcycle kag backride siniya mo si Miguel Losada Eributon, 45 anyos sa gidad, residente sa Purok Masinadjahon, Barangay Sinampaan man. Sa diin nakasugata sa isa man ka Eurosport nga motorcycle nga ginamaniho naman ni Rolly Paragiton, legal sa gidad kag residente ya sang Yeon, Asinta Yeon o sitio Yeon, Barangay Cabahog, Ciudad sa Cadiz. Suno sa report nga nagasugat talagid ang ini nga mga motorsiklo sa kurbada nga dalan sang ang isa sini nga sakyan sining may yara nga naga-backrider nga sanday Rocky Discartin kag Miguel Losada ang gaw-gamay sa dalan. Pero kita na sila ito nga dalan gid sini sang isa man ka Euro Sports ang motorcycle nga ginamaniho ni Rolly Paragiton o kon Rolly panggantion gali ni alias Ati. So suno sa report nga tigin responderan magadayon sang Cadiz Rescue kagi ni sila gidala sa right sang Cadiz City Emergency Clinic bangod man sang ila sini kapilasan matapos gidapatan sa pagbulong. Pero sa report pinaka oras nga gina-obserbahan mas sila dito, and then wala man siyang record gani sila transfer sa mga ospital. Ang ila sini nga mga motorsiklo ang
por pareho nga damage kag lonsay naman nga gin impound sang Cadiz City PNP sa bahin siyang traffic section. Now, sa pinapaginaton ka mga balita sa gyapon, ini motorsiklo man gyapon, pero inkwentro naman sa isa man ka motorsiklo. Now, natabo naman nga insidente sa bahin siyang Abigo 5, Barangay Tinapaan, siyudad sa Cadiz sa gyapon, sa tong tinaligdan nga sa bando, mga launan takna isang hapon, sa diin ang isa ka Kawasaki nga 125 nga motorsiklo, nga ini ang ginamaniho ni Dominic Pialago y Monfort, 22 anyos sa edad, taga St. Scholastica Barangay Mabini, senda ini ang Scholastica Barangay Mabini, kag sunod sa report nga ini siya ang naka-enkwentro man siya sa Honda XRM nga 125 nga ginamaniho naman ni Bernie Martinez, 23 anyos sa edad, nga residente sang Purok, Nara 5, Barangay Tinampaan. Now, ang report may ara pa sila bungguan nga isa ka pedestrian kung nagtaara masadalan nga si Queenie Sudario Pantanosas, 30 anyos sa edad, nga residente man sang sining si Chunara o sa residente sa Amigo 5, Barangay Tinampaan. So tatlo naman sila ang gidalaman sa Cadiz City Emergency Clinic, ang gitagaan sang paggabulong tungod sining natabo nga aksidente. Kag mayo lang kati wala gid siyang may napuruhan, kag ang mga motorsiklo nga gilayo naman nga ginimpound masigapon tungod man nga may ara pedestrian nga nadalasa. Nakaangkon man sila sa pila ka mga damage sa ila sining kalawasan Action Ereka. So amo na daw kadamo sa mga naglatabo nga mga aksidente, magalong-along lagi labi na gid karon nga madadlog na dalan tungod sining pagtupa Action Ereksang ulan diri sa norte nga bahinsang probinsya sang Negros Occidental. Kabay pa nga mangin matawhay lang hasta magaga, kag wala lang siyang anuman nga mga untoward incident nga magkaratabo. Kaya ang aton kapulisan, bisan pa nagaulan, nagalibot man gyapon ang patrol nga Hilux. Kaya man ni Hilux yan daw, safety block na daw luwas nga may tabon gid siya kung auto gid siya, pick up type nga may back-to-back man siya. So, padayon ang kapulisan sa pagpatigayon sa Police Visibility Patrol. Ginatamyaw talang yapon aksiyonere kasi may guno na yung gubat na may gabi. Kay sabuman siya kay retired Fire Marshal Major Nelson de la Cruz sa Barangay Estipaniada, siyuna si Bacolod, kapamati sa aton. Amuan si Kapandal Diaz, Mr. Jonathan Diaz, kag Toto Joel Inday Basangko, kapamati gid. Dito sa aton, sila pagdulong sa mga balita, si Fiscal Benjamin Maido, kag si Ma'am Linian Maido, dira sa may siyudad sang Victorias, mayong gabi. Para sa Action at Patrol, ini sa Aksyon, Roger Gutim nag-report. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon, Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radio. Aksyon! Salamat kita sa Roger Gutim gikan sa 2nd District. May balas mga report na ito sa koneksyon gikan sa 5th District. Report na Action BJ Apasible. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. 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 Radyo. Aksyon. Radyo. Aksyon. Radyo. Aksyon. Night Patrol Field Reports. Dari sa Action PJ Apasible. Line number 1 sa report. Jay, may gabi. Please come in. Mayong gabi aksyon na Eric, no, kag sa aton sining mga ka-aksyon, no, happy Monday, no, Lunes kita karon nga edisyon sang pagpanganagad sa aton sini palatuntunan.
Aksyon na Eric kaakig no ang ginanantaw bilang pangunang motibo sang Himamaylan City PNP sa pagbuno sang wala pa makilan-an nga sospetsado sa kay Jeffrey Didase alias Bimbo, 46 anyos, sang Zone 6, Barangay Payaw, Banwa sang Binalbagan. Ini ang ginpahayag ni Police Lieutenant Colonel Reynante Homocan, ang hepe sang Himamaylan City PNP. Kung madumduman aksyon na Eric, ginbuno si Didase sa likod nga bahin sa iya sining lawas sa may bahin sang Purok 1, sakop ini sang Barangay Kabadyangan, syudad sang Himamaylan, takna 1:50 sang kaagahon, sadtong direktan nga Setyembre 3, 2022. Ang stab wound o kung pilas tugas ang pagbuno ang gintunaan sang gilayon nga kamatayon ni Didase. Ginpahayag man ni Colonel Homocan nga madalom no ang rason sa likod sining krimen bangod ang suspect kagang ining biktima ang mayara sang hindi pagkangpanay bangod may ginawayan ni sila kuno nga isa ka partikular nga persona. Tubtob sa karon aksyon na Eric suno kay Colonel Homocan, padayon pa ang ila sining pagpangita sa sining suspect. Dugang padri aksyon na Eric magadepende sa resulta sang ginapatigayon karon nga investigasyon kung ano nga kaso ang igapasaka kag atubangon sining suspect, it's either murder o kon homicide. Yari ang mensahe ni Colonel Homocan para sa suspect nga tubtob sa karon wala pa iya makasungka. Kung nagkapamating sa subong, no, dapat mag-surrender siya sa mga experience niya at saka mamagpipit ang mga cases na tuod doon ang magiging charge sa niya. Sa magpanago siya, so wala man siyang tawag na sa mga consequences kung may napatay ka tao, so bayaran mo na siya actually. So tumitigit na siya mga cases kung mag-surrender ka, kung you will experience right. Wala sa sir, wala sa ipahatag sa iyo. Ini si Aksyon VJ Apasible. Una sa balitaw na sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Ayo, salamat kita Aksyon BJ Apasible gikan sa 5th District. Antes inyo sining paghatag ta ligwa sa inyo greetings. Ara na yung resulta sa STL. Ang first draw kay na 28-19, 28-19. Ang second draw 31-12, 31-12. Kag ang third draw sa STL 14-26, 14-26. Ari naman ang resulta sa Lotto 655 jackpot prize, wala sa nakakuha 133.6 million pesos jackpot prize sa 655. Ari ang resulta 54, 11, 48, 10, 9, 38. Again, 54, 11, 48, 10, 9, 38. Resulta naman sa Lotto 645, ang jackpot prize, wala sa nakakuha 22.8 million pesos. Resulta 39, 16, 36, 12, 4, 10. Again, 39, 16, 36, 12, 4, 10. Ayos! Nagabidira kay Maninay Chari, kay Maninoy maing salvasyon sa siyudad sa La Carlota, nagapaurok-urok sila pamati. Si Romeo Villasor araman na. Nagabidira kay Romeo Villasor and family. Happy birthday sa akon mangin daughter-in-law, Mary Rosalie Olivas. Alina kay Toto Ayan J. Trava, kay Inday Rona Rihida Trava. Tatay Teddy Rihida sa Barangay Alihis, Valladolid. Happy listening ng dira. Kinatamyat na si paring Ken Sagay sang Tokyo, Japan. Kamonitor man dira sa Hacienda Lugway. Tamya ko dira si Jojo Reinder, Sokoy Ditoy kag Rosel sang Hacienda Lugway. Alin kay Mario Olvido Aquiza. Shout out kay Joby Joel Ribadomia
Bugwas. Rin na kay JJ Ribadomia Bugwas. Happy listening man kay Milili Oligo, sang Vanis Cafe sa Tangob. Toto Kenneth Valencia, happy listening sa Binalbagan, si Scout Ranger. Kay Prima Malisa, kay Primo Ervin Magbanwa, tara sa Barangay Pahanukoy. Jocelyn Song Komedya, happy listening. Kapamati ko sa imo kon adlaw, gaobra ko sa constructions. Aling kay Tutong Abdo. Gabi dala kay Tutong Abdo. Kay ngayong paurok-urok lang da sa kay patrolman, no? Kay Police Corporal Aliponso sa kay patrolman Gayanilo ga paurok-urok gid sa ato sini nga pagpangalaga. Check attendance lang si Karen Miraflor sa kay Reke Hintiliso, Pamilya Canciller sa Porocori, Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto, ga monitor gid siling ni Reke Hintiliso. Mr. and Mrs. Girans Barela, happy listening. Greet ko lang amiga ko si Nariza Ruiz Ilare. Belated happy birthday lang kay Josepina Locsin Hinirato. Kay Fernandez L. Eric, ngayong gabi. Kay Pato Kagrubi de la Luna sa Barangay 30, happy listening. Kami ako lang asawa ko, happy 53rd birthday today. Padang Sagayno, kag Lorna Ikuli. Alin kay Rodolfo Sagayno. Gamonitor man si Nanay Vangelina. Nagtupad balay namon gamonitor si Bibing Artos. Sa Puro Kaysano, Barangay Alhis, na kay Evelyn Sanaon. Kenneth Alvero da, may gabigid. Zel Minardo, ginatamyaw from Barangay Tangob. Ito'y Juna. Herminia Chulugo. Sa kay June Claire Dilialva, happy listening. Kami ako mandara si Kimpoy, si Antonio, kag si Ardong Yulo. Antonio Villanueva sa Mindalbagan, nalina kay Barky Tribe. Cortesia gid sa dalan, damage is done. Siling ni Dave Mahusay Padernal. May tama. Alex Montesa, may gabi ha. Pa-shout out lang da, dapat gid maghalong dulong padaan kag kadanlog sandalan. Siling ni Dave Mahusay Padernal. Para sa RPHS Alihis ga monitor, no? Kay Jocelyn, may gabigin. Mga Taberas family, ginatamya ka mo ni Dave Mahusay Padernal. Kami ako dara si Arthur Jeff Villasor Star kag Doc Matt Mayo. Happy Labor Day diri sa US and all my family sa Barangay Pandanon DSB. Ari na kay Jinky Jalagdon sang Arizona, USA. Happy Monday, good morning. Shout out lang sa pamilya Alvarez, Mercado kag Herrera. Halina kay Star kag Doc Matt Mayo sang Minnesota, USA. Labor Day to Grisela eh. Ginatamyaw tamang dira Kabahog family sa Manapla kag Cadiz City. Halin ina kay Rara Kabahog. Tamyaw ko lang dira Iloy ko nga si Nining Nonoy Cobra. Kapamati gid si mo programa. Halin kay Remos Britanya Itchavaria. Kay Cecil Bibik. Cecil Bikbik sa Yellow Bill, Barangay Binubuhan, happy listening lang. Sa
Sakay Roger Luntayaw da. Kaya nga pagpaurok-urok pamati da. Kami ako mandira si Ruben Villanueva, Lydia de la Gracia, Gamay Siando, gamonitor dira sa Cordbada Planters, sa Barangay Cubay La Carlota, nila kay Ana Di Sales. Salamat gid. Si Security Guard Edgar Tenorio, kag Sarge Mayo, Sarge may gabiran da, kay Security Guard Edgar Tenorio, kaya kay Andro Galio. Kay Nanay Bibing Galyo sa Manapla Araman. Sa Binalbagan Araman si Bet Botal Pilayo. Manong Lilia kag Manong Ramon Taton. Maninay kay Maninoy Rimo kag Maninay Clarita Tampipi. Kay Toto Clark Tampipi dira sa Garden View sa Division Barangay Tacob kapaurok-urok kita. Boboy Gonzales, happy listening. Jerry Hilogo, mara man ka pa urok-urok man sa ho. Si Migo ko Bobby Gonzales, mara kagali ha. Si Mr. Bob Francia. Reynaldo Foderoso, may gabigid. Kay Bong Ogatis Hanoy, para sa La Carlota City. Si Jonel Halyurina, may gabidira kay Jonel Halyurina wa. Pa urok-urok gid pamati sa Action Night Patrol sa kay Manong Romulo Mulo Batang da. Driver ni Kap Bibing ni si Romulo Mulo Batang kag kay ginamos da sa Kumaliskis DSB. Basi kung may ara kada nga Bisaya naman da kapayas ha. Ayaw gid magkalipat no. Ay ara din si Nung Mulo ma-pick up dayon da. Kung may kapayas nga Bisaya. Bisaya kapayas kay the best gidya. Tami ako lang akong partner si Nicole Luis Alamilio. Alina kay Jonel Halyurina na nagamonitor dira sa Banwa Sang Isabela. Mr. Mrs. John Bernasol and family kapaurok-urok kita. Sa kay Maninay Cynthia Morph kay Kaloy kag Maymay Bibidor. Sa kay Rogelio Toto Catalbas Jr., Mrs. siya, kabataan niya, amon Migos Puno Lunok da. Mr. and Mrs. Roger Montalbo and family, kay Mr. and Mrs. Marino Giro Tiveros and family, kay Tuto Chong sa Polo Restaurant, sa kay Bambam, sa kay Bimbim, sa kay Ching, maayo nandara nga pagpaurok-urok, pamati. Ang Chiba, Sir Boksanta. Total gini si Toto Jonel Halrina. Balik ang inyo sininga palatuntunan. Dugangan ta ang ato magsubalita pagkatapos lang sa aton importante nga mga pahibalo. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antofina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story.
Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gidmani ang napatay ni kitindalamo sa mga pasunib. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Siyod biniluhan ay tiro sa mga katapusang PNP kag PNP. Klaro ning ang misencounter gini. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puerte nga ability. Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa inyo? Ang permedi siya, kaya hinablos ko siya. Pero bali, hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa ang bibi, kung magdunganay kami sa motor sa ko, pliti, gamay lang nga bagay. Gawlam sa kano sa imo cellphone? Gawlam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam, kami hinablos man ko ba online man. Ikinanglan niya man ang cellphone, kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message para sa ano? Kasi wala man siya magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na oo, pero may kuya monitor sa result kami si mama kasi papa si buong ko. Bantayan nyo da kung kapanglaba ko, bantayan nyo gidayang ang babatian yung kung nadala kami o kunwais ang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Doon nalipay, nagkik ko kay basit siya ko, nadala nagkik kami nga, may pamangkot pag daw. Kakabudlagid kun online, mas lami sa nga face-to-face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si buong piyapin ako, okay, namiskilan ako. Okay, tapos kagad. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa, tapos na eh. Tapos sa may eskwela. Last time, ang na do medyo emotional ka kay abal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang, kung magklase di? Kung kisana, ano nang nakuya, ako maghulam. Siyempre, pigado, tas kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay basi, hindi ko mapasar kay, wala ko hindi ko permi makamit, tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit, tapos ang connection pa dahil permi sa akon, kag hindi ko masyado makita, kay isa blurred man ang cellphone niya, mga ginagamit ko siya, wala sa kakulbaan ko permi, kasi hindi mo ko madala sa tab, siyempre kay, isang bigado lang, basta kung nadala lang ko sa tab, happy na ako. Minising sa high school honors student ka? Yes. Ano kung hatap ang... What? Ikaw ginang valedictorian? Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sa paglaong kag
always kamo pray kay God nga may nga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang kamo ka. Hindi nyo git pag-underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang kamo mo silingon hindi na kamo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat kamo sa mga eskwela damo kaya paraan kag magsalig lang kamo kag sige-sige lang kamo pray kay God may madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo. Mga ihibalo nagtungod sa gabi bilang tanom nga makabulong. Ang iya scientific name sini, Colocasia esculentilin o kun Arum esculentum lin. Ang common name sang gabi, Tagalog niya gabi, sa Hiligaynon gabi man. In English, taro. Ang gabi kilala bilang root crops o kun kararuton nga permi ginalunod sa may damo nga putahe. Ginagamit man ang dahon sini sa pagluto sang pagkaon sang mga Bicolano nga laing. Ang tanom sini, husto-hustuhan lang ang kataason. May malapad kag korte heart nga dahon kag may maputi nga bulak. Madasig ini magtubo sa diin man nga bahin sang pungsod, ilabi na sa mga basa o kon lunangon nga lugar. Ano bala ang mga sustansya kag chemical nga pwede makuha sa gabi? May arahaw, hibaluon tayo, no? Ang nagkalain-lain nga bahin sang tanom nga gabi pwede makuha sa madamo nga sa isang chemical kag sustansya nga pwede kag makahatagid benepisyo sa ikaayong lawas. Nagaangkon sang flavonoids, bisitosterol, kag steroids. Bilang bulong ang tanom nga gabi. May ara man siya mga minerals, calcium, phosphorus, kag iron. Ang linghod nga dahon sang gabi makuhaan sang vitamin C kag D. Ang ugat naman may mataas nga level sang starch kag amino acids. Ano nga bahin sang tanom ang ginagamit bilang bulong kag paano ginagamit ang mga ini? Pwede gamiton bilang bulong ang pila ka bahin sang tanom nga gabi pareho sang iya dahon. Pwede makuhaan sang duga ang dahon sang gabi para magamit bilang bulong. Ang iya unod. Ang unod, pwede man nga mapuga nga makuha ang iya siniduga kag imnon, hindi gani kaunon mismo paagi sa paglaga. Ano ang mga masakit nga pwede mabulong sang gabi? Ang hapo. Ang pagkaon sang unod sang gabi makabuligid sa pagbulong sang hapo. Rayuma. Pwede nga ilamhit o kon ibanyo sa mga nagasakit nga bahin sang lawas ang ginpainitan o ginbulad nga bunga sang gabi. Pagpalanakit sa sulod sang dulunggan, ang duga nga halin sa dahon kag mga paklang sang gabi pwede ipatulo sa sulod sang dulunggan para mabuhinan o kon mapahagan-hagan ang pagsakit sini. Kinagtan sang mga insekto. Ang duga sang gabi makabulig para madula ang pagpalanakit kag pagpalangatol resulta sang kagat sang insekto. Dapat ipahid o ilamhit lamang ang duga sa apektado nga bahin sang lawas. Kabudlay sa pagpampupo o kung pagpamuson, ang pagkaon sang unod kag dahon sang gabi makabulig para mas nga mapadali ang imo pagpupo. Kagat sang manog, ginapahiran sang duga halin sa dahon sang gabi ang kagat sang manog para mabuhinan kag mapahagan-hagan ang kasakit kag pagpalamanog sini. Ang paglupot, maayo man nga makakontrol sa paglupot paagi sa pagkaon sang unod sang gabi. Hilanat, ang duga sang dahon sang gabi makabulig man sa pagpanubo sang temperatura naton sa aton lawas. Ilabi na kung ikaw ang ginahilanat. Pila lamang ina sa mga informasyon nga aton madulong sa inyo na hanungod sa gabi. Mga ihibalo. Dakop ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh no! Sana all. Dakop ka,
Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Pabalik diri sa Tabalakat mga bidira kay Migota Eli Astorias sa Barangay Mandalagan ga monitor pa kay Inday Blasada man nga pagpurok-urok kay Fernando Bongbong Narciso ara man siya gliyo ga paurok-urok pa sa aksyon night patrol program. Salamat kita sang inyo dira nga pag paurok-urok pabati. Balikan nga ito sa nga Patrol 1, Brabado Patrol. Balikan si Aksyon Zer Minardo. Sa ratipo niya sila nga mga aksyon balita. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. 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 Radyo. Aksyon. Radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Reports. Yari si Aksyon Zer Minardo. Sa balik report, Zer, please come back. Action Eric, ginaklaro pa sa karon sa kapulisan ang hitabuangot sa aksidente nga nagluntad sa dalang circumferential Barangay Mandalagan, siyudad sang Bacolod, kung sa diin imbulbado ang duha ka salakyan nga amo ang Toyota Vios at Toyota Revo. Ang Toyota Vios ang ginamanuhan ni Juanito Sereta, second of 35 anyos, may sakaw nga 3 ka tao ang gikan sa south at padulong sa north na direksyon. Samtang padulong naman ang Toyota Revo ang ginamaneho ni John Oteris Robleza, 37 anyos, kaupod sini ang 5 kahimata ang napadulong sa east nga bahin sa hinali lang nagbunggoanay kag nagtabog sa nagkalain-laing nga direksyon ng ibolbado nga mga salakyan. Suno kay Golden Grace de los Reyes, 34 anyos, himata sang sakay ka Toyota Vios nga padulong ang magpamilya sa isa ka BPO company. Agod idulong ni Juanito ang asawa nga si Kathleen John Sarita sa obrahan sini, kaupod ang duha ka minor nga mga kabataan. Apang subong action Eric ginaklaro pa sa nga kapulisan kung sinogid adri ang dapat sa manabat o nang balasulon adri kay wala pa natagan sang athag adri ang nga insidente. Gindala naman ang sakay sa nga duha ka salakyan sa ospital agod mahatagan sa nagakaigo nga pagbulong matapos nakaangkon sang minor injuries. Balita gikan sa patrol ni si Aksyon Zil Minardo. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Night ka. Aksyon, Night Patrol. Salamat kit Patrol 1, may gabi dira kay Norman Kagamurina Alvarado sa Barangay Panokoy. Parayon pa nga nagamonitor pamati diri sa inyo nga palatuntunan. Kiss me goodbye, kiss me good night. Pagi sining ambahanon Action Night Patrol program. Lunes edisyon liwat ini makatakop, balik ini buwas Martes. Ato sa lima patrola unit reporters in action nga palakad kabay sa Action DJ Apasible, Action Roger Gutev, Action Nelson Pateño. Zel Minardo, back to back sa itong piloto, Action Papang Nixon Taho. News Center, Action Ann Defensor Lisay. Technical Partner, Studio A, Broadcast Engineer Oliver Pason. Back up diri sa itong mga security guard Turog Banwa kag security guard Campanel. Back up diri sa itong IT expert Sir Elray Tutilios. Transmitter Control Tower sa Balakay Turog Silad Sang Bago, Broadcast Engineer Edward Balico. Sa ngalan sa mo Station Manager, Action na Magbanwa, Production Chief News Director Action Rex Cantong, Chief Engineer Noel Piñala. Sa kinahanda ng news sinilagad ang Korman Action Night Patrol Program. Ako naman si Action Eric Magbanwa rin adios amigos, hasta la vista. Ayaw yung magalipat, antes magtulog, magpangamuyo. Sa inyo nga pagpangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog nga kwerpo sa Action Radio Bacolod.
God bless the Philippines. Una sa balita, wala sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Good night. Bye-bye. Good night. Aksyon Radio Philippines.